Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 9:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! 45 minutos nakaligid sa tak na ang alas 9, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong gabi na naman. Inyo pala tunturan Aksyon Night Patrol ANP. Sa Martes nga pagpangalagad, yari kita sa Petsa 12 na. Sa bulan sang Enero tuwig 2021. Liwat na naman kita nga mga bugi, chatsa, kagalambada. Sa mga balita sa siring edisyon sa inyo siring palatuntunan. Aksyon Night Patrol. Martes nga pagwaswas naman naton sa mga balita Petsa 12 sa Enero 2021. Madamo-damo naman sa mga balita ang naglinupok sa buong adlaw. Halin sa mga isyo kag problema sa panggobyerno hasta sa dalagan sang tiyempo nga hindi gihapon mayad-mayad. Hindi gihapon maayo ang tiyempo dire sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod. Bangod sa padayon nga pagguom-guom kag pagkorisong. Sang langit ang pagporma sang galom nga kon kaysa
Nagapulo pamahog pa nga daw magadalagid sang ulan. Pero damo man na ka-aksyon ang nagpasalamat. Bangod sa mga adlaw, pila lamang ka mga lugar diri sa Negros Occidental ang naka-eksperyensya sang kasarangan lamang nga pagulan. Kaya na sang hapon, pila ka mga lugar dira sa may Northern Negros may pagkatupa sang tulot talithi. Pabalin dito kay nasa maya sunod sang Escalante, dulhog sa sunod sang Sagay, Cadiz, Manapla, Victorias. Sa Ibi, Magalona, Silay, kag Talisay. Yara gihapon magka-aksyon ang halit nga ginbilin sang tubig baha. Sa sili mga lugar ginpang-mention naton. Bangod sa datos nga presentar sang gobyerno probinsyal, as of 2 p.m. kaina may pila gihapon nga mga dalan kag Taytay. Nga ang iban sila maka-aksyon ang ginatawag nga rip-rap sang Taytay bla. Bangod sang grabe kabaskog sang kuryente sang tubig. Ining baha. Direta rin yung mapapatudaan maka-aksyon nga mayara gali sang pila ka mga ginatawag nga rip-rap sa kilid sang suba. Inang simento bla, kita nyo ng bato-bato sa kilid sang suba na. Ay maiban gali nga kon waswasan sang tubig baha maka-aksyon gaka pugday man. Damo-damo kinasang aton na saksihan sa nabiyahe kita dara sa may Northern Negros nga may pila ka mga Taytay gihapon kag pila ka mga dalan ang hindi sa gihapon maagyan. Pero jutay naman lang niya. Based sa record ini maka-aksyon nga presentar sa ato sa provincial government. Sa kinaandan sa gihapon aton mga kaupod kagatuwang naton ang aton sa mga action unit reporters nga mga dulong sa mga balita sila sa nasakupan nga areas. Ang aton sa mga patrol with Action John Diaz, Action Nixon Tahom. Sabahin naman sa mga balita nasyonal, yara si Action ang Defensor. Las 9:49 Action Radio Philippine Standard Time. Gina-acknowledge na kag ginaabi-abi naton temprano pa ang nagabritor sa ato sa nga live stream sa nga DYEZ Action Radio Bacolod Facebook Live. Din makamangabahin sa nga kalibutan mga ka-aksyon basta makasulod ka mo sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Inyo mabatian ang mga balita dari drama live na live pati na sa YouTube live sa Action Radio Bacolod. Salamat in advance. Kabay pa nga yara kamo sa maayong sitwasyon subong. Kag kabay pa nga mangin maayo ang inyo sa nga katulugon. Tubdob pagbugtaw karon sa kaagahon. Cinquanta minutos na kaligas sa taktang alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa pagtutulukan sa mga gabi sa bahin sang balita lokal? Sa mong lama gabi ang surad sa nga Bacolod liwat na naman gintayog. Agintayog sa nga balita angot sa krimen nga pagpatay. Grabe nga tagapatay iniway niya sang nga kaluoy. Agin na lusob sang pila ka mga tawo ang puloyan. Sang saring 69 anyos na to, no? Ang lalaki sa DC sa Regent Pearl Homes sa Barangay Alihes, Sudad sa Bacolod. Una nga nabatian ang detalye dari sa Action Radio Bacolod with Action John Diaz. Kaina sa palatuntunan Action Farming Line with Action Brian Morden. Mao daw hindi nagid maintindihan ang diya katabo subong sa Bacolod, no? Hindi lamang sa Bacolod mga ka-aksyon. Kundi sa pinaman sa mga lugar diri sa Negros Occidental.
Damo na sang medyo nagabatsyag sang kakulba. Din na balang ato sa mga otoridad nga makunta ni ang ginasaligan sa mga tao sa pagsolbar sang mga krimen, ilabi na ang krimen nga pagpatay. Kung sa pamangkot kundi na mga otoridad, yes, ara pa eh. Araan nilang otoridad kita dari sa syudad kag sa probinsya. Pero sa pamangkot magka-aksyon kung pila pa bala ang mga krimen nga magaluntad sa syudad sa nga Bacolod nga wagid nato na rin ang pangayo baw kaluluoy sa mabiktima pati nila sa nga pamilya. Pero pamangkot kung pila pa magluntad nga krimen syudad sa Bacolod wagid na may baluan. Krimen nga wala sang kasolbaran. Amo gini ang lubos nga ginakakulbaan gino sang tanan Bacolod nun kag Negrosanon. Dugay-dugay aton balikan mga ka-aksyon ang Patrol with Action na John Diaz para hibalo naton ang labing ulihing nga sitwasyon kay investigasyon sa katos sa mga kapulisan. Kabay pang makilala yadtong tagaluthang gina. Kag madakpan, di na pagpagahan pa kung makilala man lang. Kag may baluan kung dito nagpalagyo. Dapat pulawan gini sa atos sa mga otoridad kay asi kung mabutang naman ni sa tiway ining krimen nga pagpatay. Aksyon! Night Patrol! Dumduman nyo ito mag-aksyon sa barangay Alihisman. Wala pa panas-panas sa paminsaron sa mga taga-barangay Alihis yadtong pagtiro patay man. Sa isa ka barker line na nagapasaka sa pasahero na bantugan sila nga sa tawag nga barker. Dumdum ka mo to sa ngalan nga Mitsilyap lalaki ato. Nagatindog lamang to sa kilid sandalan. Sang ang duha ka mga tao nagpalapit sa yang isa mo nagtiro. Igo gito sa ulo ang biktima. Patay sa eksena sa insidente ito. Disyembre 16 ato. Natabo mga ka-aksyon. Season sang Christmas to. Ginasiling sang kalabanan nga way man sang dapat kahadlokan kun way sang kontra. Pero ang masakit kag masubo diri mga ka-aksyon. Tangod base sa ulihi may mabiktima na naman nga masalan lamang bla. Ay daw tuman na lamang kahapos sang mga tao diri sa Bacolod nga magpamatay sang mga pareho nilang tao kon hungdon gid. Ang pamangkot mag-aksyon dire na lang balahastang ining sahi nga senaryo ta. May kasolbaran kon wala. Hindi man pwede kag daw kay posible man gaway na gid sa iban nga pamaagi Mayara kag mayara gid na ugaling. Ambot nga mo ni permi ang katabo mga ka-aksyon diri sa ato sa nga sunod. Kung mag-amo lamang ni sining permi nga ang pagpatay sa tawo. Bisan arla kapagali sa sulod sang imo sa nga balay. Yara na gid si imo sa nga teritoryo. Bisan pagani may bantay, bisan pagani may gwardya mo. Kung tutuoron kagali sus. Daw kaangay lamang ina sang manok nga ilihawon. Dapat na tiruhon antes ihawon. Kung ang mga krimen nga pagpatay maka-aksyon hasta lang sa investigasyon, kag kung ang biktima maka-aksyon may ngalan-ngalan, kilala ang apelyido, influensyado, poderoso, dasig na kaniyon ang pagtukod sa ginatawag task force. Pero ang kakatabo hasta lamang sa task force, di ba? Daw pareho lang na sang salakyan nga na briyabla pamundo. Pamundos to nga dalan, nagungot, nagugoks dalan. Kung sa mga sangkap pa sang ginaluto, daw mantika nga nagtulog, nga way bugta-bugtaw, bla. Daw mo, amo gusto rin mga kaso nga pagpatay diri sa Bacolod. Damo na sang kaso daw, sang pagpatay diri sa Bacolod nga ang kalabanan. Unsolved gid, duwagid mahatagan sang kasulbaran, duwagid mahatagan sang hustisya, ang pamilya sang biktima. Mag-amo malang sa permi makakson kag balaan sa mga kriminal, gun for hire, assassin. Kung na naman tawag sa tao kung grupo nga ba nagpatay na. Pwede magkapanumdom na sila. Mas ling sila nga simple malanggali, magpatay. Ang tao.
di man taga ni manakpan, di man ta makilala, di man ta mapriso. Pero kung napakita naton mag-action, ipakita sa ato sa mga otoridad, sa bulig man sa mga pumuluyo, sa bulig man sang publiko, man sa mga kaangay sa ring krimen, hindi man pwede nga ang otoridad lang ang maningha. Di importante din bulig ka kooperasyon man sa public mo. Kung ipakita ta mag-action nga sa nagakatabo nga krimen, hindi madugay-dugayan manakpan. Kag ora mismo pilak minutos o kung pilak ka oras sa right after sang krimen bla, makilalaan ka manakpan diyon ang tagpatay. Mabalaan abisang iban nga mga kriminal nga mo ni. Alang-alaw man sila, hindi bla? Magkapulo pa minsar man na sila nga, uy, base karon ko mabutang tos peligro to. Base karon ko na manakpan ta pasakaan ta kaso. Imbis makakwarta ta, diretso ta, prisuhan. So kabay pa mag-action nga makinala kag maresolbar ini sa labing madali nga panahon ho. Kung mayara gid man sang sara kag ginapangatubang sang kaso o kung ginapangatubang nga problema, ining biktima sang pagtiro patay sa mong gabi mga ka-aksyon, dapat ginpaagi lang sa ginatawag nga insaktong proseso. Kaya kung basta gani kabuhi na sang tawo ang madula sa kalendaryo, ang apektado sa na maka-aksyon number 1 igin sa nga pamilya. Labi na kung mayara siya sang ginasagod pabla nga mga kabataan, kaluluoy man kun kaysay. Las 9:59 Action Radio Philippines Standard Time. Ang sabahin naman sang balita nasyonal mga ka-aksyon sa nasyonal nga balita. Wagid man sang makakilibot kung balita angot sa tuman ka gumon nga iso sa bakuna kontra sa COVID-19 ay daw na puno na yung dalunggan sang mga tao sa Pilipinas. Daw natak-an na kahalak pamati. Daw way man sang dapat patihan, tanan daw insakto man. Di bla pamatiin na ba ng mga balita ngo sa COVID, bakuna na ho, sa COVID-19 vaccine mga ka-aksyon. Nakatak-an na kon kaysa mga tao. Ang isyo naman angot sa pagligwat sa pila ka mga probisyon sang konstitusyon sang Pilipinas. Yan ang ginatawag nga charter change, ngaliwat ginbuhi, daw na mongol na gani na rin publiko. Ang balita kunta na ginapaabot sa mga tao subong. Amo ko ng anong mga programa kag duga nga mga proyekto sa gobyerno naton para bulig sa mga pigado at para hindi bagot man ang mga tao. Ayaw na lang ning balita ho. Naging palayag subong sang PSA, sang Philippine Statistics Office. Anong balita ho? Ambal sang PSA mga ka-aksyon nagasiling nga nagadyutay na mga tao sa Pilipinas nga nagapakasal. Uy, way guro yung gasto, way guro kwarta nagapabigado, tayo anong gasto ho nila na kung way sila kwarta man. Gadyutay ko nga gadyutay ang tao sa Pilipinas nga nagapakasal. Ang report sa Philippine Statistics Office mga ka-aksyon nagasiling nga 1,183 ang na-solemnized kada adlaw na siya nagligad nga tuig 2019. Kag may ara inasa sang 431,972 registered marriages. Kag inasiling nga jutay ina siya sa 449,169 registered marriages sang 2018. Kag mas jutay pagid sang 2016, 419,000 registered marriages. Ang December kanuti mo ng pinaka most number of marriages sang 2019. Ang bulan sang Disyembre, hindi na ka muna maningala. Siyempre ti Pinoy pa ya, kaga Pinay.
Ang Disyembre ya daw normal na nga mo na ang pinakadamo ga pagkasal. Ay ang Disyembre may bonus. Ang Disyembre may incentives. Kalabanan sa mga tao ginasiling sa kada Disyembre damo kwarta. Kaya mo na nga damo maninoy, damo maninay. Hindi gid makapangindi kung imbitahon as kasal. Aksyon! May patrol! Pabangkod sa mga 2021, uso ba yan ang kasal? 2 minutos na kaliga sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. May tiyempo tagaron isisahon taring labing ulihin nga datos. Naging pagwa sang ato sa gobyerno provinsyal angot sa kahalitan sang baha. Dara sa may Northern Negros mga kaaksyon. Aw damo-damo gid man sang pamilya ho. Ang nagkalahalitan mga kaaksyon mayara sang nagkalabilin pa sa evacuation centers sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad. Tres minutos na kaliga sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes takwaon na detalis ang report sa atos sa mga aksyon na unit na reporters sa nagkalain-lain nga bahin sang atos sa probinsya sa Sor sa Norte sa Sentral nga bahin sang atos sa pinalagang probinsyang Negros Occidental. Importante nga mahibaluan naton maka-aksyon ang sitwasyon subong sang sunod sa nga Bacolod. Tiga kurog yapon na yan kalabanan sa mga kaaksyon ta kung magwa kada gabi. Labi na kung kaagahon kay grabe gihapon ang tugnaw sang hangin dari sa Bacolod pati na sa Bugos nga Negros Occidental. Kunyari kani mga kaaksyon skilid sang baybay sos ka kurog-kurog kani mo. Okay lang na kung magtugnaw di lang magupod ang tugnaw sa katugnawon sang wallet kag bulsa. Di basta gani magtugnaw ang wallet kag bulsa, way ginakwarta. 10:04 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Patrol with Action John Observation Report standby. Aksyon! May patrol! Field reports! Aksyon John, kamusta Bacolod? Please come in. Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. Kasi kinakasad mayroong nakanta. Frozen naman ha? Frozen naman. Kaya na sumablaon, naglabot na po ko ng mga ice kagang snow sa may bago, Kabangkalan, Valladolid, bisan rin sa may plaza. Ang SM ko no kagang ayala, dugin puno naka-snow action mar. Ang tolwer sa mga memes gagalak ka online bisan dira sa aton nga Facebook live subong I don't know kung nara na ni action na El Rey pero kung makita na action Marco nilampot na pati ko no NGC mong ang NGC to subong do nagtaas-taas pag ito action mar ang ilang mga sa kahoy pero pertig yapon ang snow mabulbog na gyapon ang panyempo ang butiging katuan mo ginado. Ang ikatawag action mar, wala man ito yung snow dito sa inyong lugar? Mga tao to, snowman sa Bacolod, ginesoryahan to. Mo man ito ginesoryahan dito sa may Iloilo Escalante? Makadto sila tanis Bacolod, mabisita sa NGC, kay malantaw sang snow. Makadto. Damo sa nadala to daw sa picture to. Oo. Damo to na mangkot na, ano tabo sa NGC to, sir? Silingkong Biniro to mo. Tuling, ay, picture lang galito. Abi nila, kuno to, ka nakadtog sila kutani, kuno mapakwa sila picture, kuno. May experience, tuot pagkita nga snow. Pati ka ni SM Action Mar, dula sa mong ambal nila sa SM, may snow man di kuno, sa SM. Abo ko pero tigre, no? Ayaw pa araw pati Ayala, kita nila sa doon Facebook Live. Plaza gani sa may arad basta tunga dabla. May ara mas no tunga Doledo ang may penguin pagadi nga dala. Pero tino pati bago action may ara mong labot sa snows bago to Leon ang Coliseum ka bago at disgrasya dala sagid. Kabilidarang yan sa mga Bacolod no ni Orod Negrosano ng gorong nagimos ni. Nang may ara taga Bacolod, may ara taga Negros gid.
Baga sobra naman is bago yan. Doon kitao nila Coliseum ho. Yung isa niyan, ano na. Basta mga salakyan. Ay, hindi tagas pang puno, kakahoy, nabla kami mga snow, nabla. Oo. Ang bago to, doon pag yung bukid nila, doon Mount Everest ng hitsura. So, ako na mga ka-creative ang mga Pinoy, actually, pati na mga negrense. Kasi kung hindi kin man nato malikawan nga, diri sa may bakulot, pero tigatugnaw sa panyempo, tugatugnaw sa panahon. Isa naman sila mga oras, Action Mar, sa silibing nga gabi, doon nagingagaw, pag iturutaliti, ibisa na to kami to kaina sa shooting incident, nagturutaliti, pag Action Mar, pero at least, siningi matrion, balik ka sir ma'am, karay-karay na ito nga panya po magkakso, wala nagturutaliti, wala namang gadabo-dabo, karami na sa panya po sa palibot naton. Ang isang naton, ginapangita Action Mar sa karagabi, humalit sinalikdan nga si Mana, tutob subong, natalay ba, may bituon, nang blanga mapakita kung gabi, Oo. kaya kung may bituon na makambal ka nga, rigol sa ansay, kagiriguro ulanay. Tani ba? Galing kayo doon sa naligod sa manay, doon kayo bituon nga nakitaa sa kalangitan, na narikupan, giguro sang pangalaw, doon kung galong action. Hindi man yung action dyan, SM. Ayala man eh. May harap pa kita, ayala, may SM pa kita. Ang ayala, yaw, damo-damo pag salakyan, no? Sa babaw pa kita. Oo. Amo na ka mga ang creative, ang negrense, no? Dari sa may, dason galing matingala, tapos Libertad la. Libertad, downtown, Burgos, nalibla pumutangan pag nila snow block, action mara ako sobra nila ka creative dra o kasagad sa pag-edit, no? Mayo parang hindi na magamit na sang freezer ang mga negosyante sa isda na. Sabagay, pati baboy. Pero sa mga ka-action ta, himo lang na sa picture lang na hindi niya tuod ha. Hindi niya tuod. Galing kiti trending online nga laragway o mga litrato. So tigi na embrace ang tanan. Do ano naman ko no. Sa Jackson Mar inang gakatabo ko ng ginaubran nila draman mismo sa may sa mga online na planong ilagi na pang plastar Action Mar diri man ka makitaan sa ato naman nga palibot, no? Lalo yung Action Mar, kung naglibot kita sa palibot sa syudad, ilabi na diri sa area naman sa downtown, even na public market, bago kita ito nakalabay mga kaksyon, dito yung sitwasyon sa karon nga gabi, pati rin maligyan, at ito sa una, may bagsakan, ginadaya. Subong Action Mar, pati ba kalagyan, kabata, Libertad, ka jeep, subong ginimorad ang bagsakan, pati umong galapos-lapos, kabla, dito na totalan sa Rizales Extension ang kalabanan ng Gabriela, pati dalan niya dalang sana sa bumong kon gabi, amo ni oras paglabay namon to, kada amo na dito may naghantal, ang kalabanan, wala nagkapasulod, kit hindi na ba kasulod, diri ang mga jeep sa may market paperge, diri na tanan kalabay kalabanan sa may Margarita, o kung iban, diri nagalay sa may Lizares, tiga ang halos ng mga nagpinamakal, diri na sa may Lizares Extension, sa may barangay 40, lapit ang tubangan niya naman ng barangay 40, nga lapit na barangay Action Mar, diri na sa isdalan niya nagaplastar, kasi nga gabi, himo sa tuslaya, nagararapta na to, and then, of course, meron kita mga bloke-bloke, kita nga baligya, nakapangplasta na silang mga kararuton, mga lutanon na ginapamaligya Action Mar, gama mismo sa medabit na public market. Pero makita naton, kay kung na dito ka, mo sini oras, siya gantal na, no? Preparado na ang kalabanan, especially sa mga baligya nila Action Mar, no? Kaya nang galapaw sa dalan, hindi man sila makonsiderar nga illegal structure, obstruction, di ba? Kung lapaw na gini, sobra pas lapaw kung Action Mar, kaya do one lane na ilan occupy. Basta may permit mas lagro? Why? Ikitiara ka na sa dalan mo. Galing kiti kung gabi man balaway, magurumay city legal, buwan pagkaga, palino naman na sila pag-abot na ka city legal. Gakawat-kawat lang ng kalabanan para lang makabulubaligya man dalagurar sa may limited public market. Pero dari na Action Mar sa Melizares, KTB4, kondra ka sa may Libertad, usually ginapanugutan, gina nila mong bisa magtapok sa dalang, kasi wala problema. Kay kabalo ka, wala man ang mga jeep na galabay sa sulod mismo sa nga market. Dari naman sa may Margarita, ang Margarita, magkakasunod na labihan sa pagtumagsakan, digid bala. Ang Lizares, dari na sa along UNOR, diretsyon mo ng ang street ng dalan, o kung straight ng dalan, then amo nang ginatong naton, nga Lizares Extension. Pero, importante may alagyan na ang mga jeep, wala gina problema. Ang line dabi kay two-way.
hindi siya one way lang niya. So Chris, kung may ara ka sa dalan, ka delikado, bla, nalagay to kuduko ka to ka malabyan ka sa jeep, hindi ka makakitaan, ay, sus, discuss siya, gid, no? Dapat galong dra aton nga mga manabrigya, kahit ka nagregusyo man da sila tuod, pero dapat ang eksagi nga paghalong, ilabi na makagson, sa tion nga kung may nagasinumbali ang mga salakyan. Sa atong Action mga late tuner, may kang tanan silang shooting incident nga tutukan naton siling nga gabi. Actually, ining biktima sa liwat naman si Geoffrey Parandas Itan, 59 years old. Init sa taga-residente sa Block 50, Lot 17, Phase 1, BC1, Region per Home Subdivision, Barangay Alihis, Surad, Sang Bacolod. Ang ngalan guys, Geoffrey. Geoffrey, J-O-E. Okay, Palandas. Parandas. Romeo, Parandas. Yes, Action Mark. Okay. Middle name niya is Stan. Tan niya middle name. Okay. Actually, ini sila tumandok kaya kapaglaong village sa may barangay Mansilingan. O galing kay may ara, guro na nga ginarkilaan sila, garkilaan na sila sa balay. So, mo na nga nakatransfer dito sa Action Mars sa may Block 50, Lot 17. Ining si Geoffrey Parandas, laro na natin kay na sa itong mga late tuners. Ini sa Action Mars, isa ka sadto anay, ginatawag nga liaison officer or sa atong nga pulong, panawag ni naton fixer. Fixer dira sa may LTO. But silingon sa una, ga-exist gid man niya, I don't know, no? Ang yutang nga fixer direction mark. Pero ginako man na kaina, sang uto diri nga si Arnold, nga sang una, gali trabaho gid man da siya sa may LTO action mark. Ikaduha nga trabaho, according man sa iya nga uto si Arnold, nagapaulam sang kwarta. No? Ang iya nga aktibidad, kung gabi, usually nagamadjong siya. Galing kay subong adlaw, wala sa nakalakat, aran na sila balay. Ikaapat aksyon mar, ini siya, wala sang pamilya, wala sa sang asawa. No? Kaya kabalo ka do ginambal, yung do members sang third sex. Ining si Patas. And then, may upod sila balay, iya nga gin-adapt na ko na may mag-asawa dira, may mga kabataan nga upod, and inablos nila abe. No, di na panawag nila diri kay Parandas. At kay inaction mga mo to mga pasado la size ang takna sang gabi, ginsulod asasang tatlo ka mga ginatudo suspetsado sa paggalutang sining kay Parandas. Samtang si Parandas ara sulod sang iya kwarto. Ang posisyon nila pungko sa mga nagakaon sa bala kay naka-jacket na sa action mar, 59 years old na siya eh. Ara sulod sang ilang kwarto, and then may upod siya. Ang upod niya, amotong masahista nga 31 anyos nga nagkatudra sila nga lugar kay para kontani ipa-prinda niya ang motorsiklo action mar. Iprinda niya sa may kay Parandas. And then eventually, nagsulod ang duha, ginaligal niya duha ka mga suspetsado, nagsulod sa balay, may bitbit ko nga masutang, sayo naman, ginpapa, si Parandas, gintiro magkaisa lang kabeses sa ulo, dead on the spot action mar. Ginpapa pa sa gali? Ginmanduan sa nga magapa? Ang witness, ang 31 anyos okay. lalaki. So may tawag ulit sunod sa balagayban? Yes. Purti nga taglothang, no? May mga production. Ang problema to, Abi, kay bukas gida open, gidang balay. May ang garahe bukas, kalapad, gidang sang garahe bukas, and then pag diretso mo, isa, sulod na, pinakalang ka mga katikang, amo na doon pertaan sila balay, ang pertaan pa nila, bukas man, kagkadako action mar, no? Pwede ito ka, dagan-dagan, dahil silang itong pagsulod sa mga suspetsado. Pagsulod nila sa balay, alat na bansada ang kwarto, nga kung sa di ato digto, ining si Parandas. Pagsulod, tiniro, isa lang ka best action mar, dumiritso din dumalagan, gwa, sakay sa motorsiklo, duha kabilog, ining mga suspetsado sa likod ng pagpanglutang. Naka-helmet ang duwa eh. Kaya face mask lang. According to action mar, hindi nila gid maitsurahan kung ano gid ang suksok sini, no? Pero kung ang taon naton, actually may ara CCTV footage kita kaina nga nakuha dito sa area nga kung itutukan ginato maka-action ang itsura sining mga nakasakay, no? Sining ano mismo sang motorsiklo, duha ka ba motor mo paglabay action mar sang mga tao nga ini kung makita nga naton meron talaga katlakad sa dalan, tapos golpeada na lang direction mar may naglabay, no, nga mga salakyan amo na digtong inamal nila gitulo nila ang uning mga suspetsado sa likod sang pagpanglutang action mar nga nagluntad raman mismo sa area
sa DC1, Phase 1, Region 2 Home Subdivision, Barangay, dili man Barangay Alihis, at sang Bacolod Action Mar. Nagatamang kod action dyan kung nga nauntat ko to ang pag-deploy sa nga bari-bari nga pagtukis ang pulis sa kada ginsangan sandalan. Nauntat na tugli? Yes, depende action Mar sa area. Kay Oo. ang natabo si ni Dre, kumadundumani ng body-body system, nagsugod yun isang time ni Police Colonel Ebrio, ang anay City Director, no, sa City Police Office, and then ginpadayon ni Police Colonel Henry Binyas. Eventually, sometime na ni Police Colonel Placido, and then mo nabigay katabuhabing COVID-19, ang ibang yung mga kapulisan, dura na action mga nakatutok sa area sang contact tracing team. Lagi na pamunan ni Police Major Sherlock Gabana, but silingon, mga more than 100 sila ka mga police nga dura lang naka-standby sa ilang area. And then, wala man sila action mars ang duga nga police augmentation na pwede nila mapang-plastar sa dalanon. May mo muna pila ka mga rason kung nga wala na nila action mar, wala na sila, wala nakapa-assign sa mga dalanon. Pero lately, particularly ng police station number 1, may ang station number 1 yung action mar, yan maging pang-assign ginataya. No, may haragin na sila ginbutang nga mga persona, no, nga mga kapulisan, naging panghamtangin sila sa mga dalanon, nga badi-badi, even diri sa may palibot sang Dalan Gatoslao, Dalan Rizal, this area sang Gonzaga, may aragin na, kahit tinap ang ila, bala nga ginatawag nga police power action mar, no, ang ila nga kadamuon sa mga kapulisan. Pero subong do wala na gidman kita makitaan kay before halos gid mo nga mananag yung tao bisan di nga pusod sang dalan may pulis. Pero subong niya do jutay na lang gid-action mar ang pulis nga nga makitaan nga naka-standby sa mga dalanon. Anyway, ang isa to ka motibo na lang tao, actually wala pa sila sa pinaka main motive gid. Pero according to the Police Lieutenant Conrado Espino, ang station commander sa nga police station number 7 action mar, ining si Parandas iyala sa watch list sa isa ka police station. Drug watch list action ang Marlon. Pero hindi pa ma-confirm kung ano mo ginang pinaka-motive sining kaso kay kung natula man sa ibang mga rason even ang utod yung siniwala man may papahayag action mark nga mahimo amo ning pinaka-gin o sugudan gid sang pagluthang sining sa iyaman nga magulang. No? Mag-action kompleto naman detalye sa ng shooting incident at of course, kanya nabatihan sa action firing line. Sa gyapon ka rin gabi mag-action, manay na pang panahon, tobdel sila ng mga tringon, pero alwarel, tulad kita sa gyapon, kaya natin mapaktan ang lakat sang panyampo mga ka-action. So niya gabi, damo pa na gabi ay, mga di pasay nga jeepney, kung kaparal mo kahapon niya, medyo mabrupis ang ulan at isubong makanakalang panyampo mga-aksyon. Damo pa, no, ang nag-desider nga magbiyahe nga madalasay nga jeepney, mga ka-aksyon. So far mo na ang uligang sitwasyon sa palibot ng sulad sa Bacolod nga gabi, mga ka-aksyon. Sa tulungan niya mga ka-aksyon, subong ang panahon tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas, ang paghuya o ng paglubos. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Salamat aksyon John, panibag-o na naman ning hangkat sa aton nga mga kapulisan kung paano sulbaron ang panibag-o naman nga krimen nga pagpatay sa Barangay Alihis.
ang ginatawag nga pag-set up, pagbutang sang CCTV, closed circuit television camera, isa sang pinaka mapag-on nga pamaagi bagay nga makaresolbar sa krimen. Ang syudad sa Bacolod bilang isa ka highly urbanized city may araman. Di ba may mga set up nga CCTV camera? Pero may isa ko ka lugar nga nakadtuan, no? Di ko lang pag-mention kundi nga lugar ni. Kampiyon ang ilang nga set up nga CCTV mo. Mayara man sang command center sila. Mapati ka Action Elmar. Pila ka kilometro makuha ya, ma-zoom in ya, kagkatinaw katama. No? Ato katos bukid, may mga kahoy, i-zoom in mo lang, ang tao sa kabukiran makita. Ang tao gasakas kahoy makita, katinaw-tinaw daw. No? Isa na ka lugar, pero sabi isa ka syudad, o syudad ba, ehemplo ta syudad. Amo nang nga set up nga CCTV. Ang katupad nga syudad, labot pa ya. Labot pa daw. Pagita ko bala karon simo ding nakuha ko nga picture. Nagalungo, kabulapot pa ya. Amo mala na, i-zoom in. Kag palapit, sus. Gagom-goom lang galing eh. Kung why gagom-goom, katinaw-tinaw. Astang daw na isang tao, kitaon mo. Plate number ng salakyan. Sus, klarong-klaro daw. Silang ko na mo nang ibutang sunod sa Bacolod. Guro, 90% sa krimen nga pagpatay. Sulbar mo. Totoo daw. Kag ang presyo, barato lang. Ang CCTV, hindi ya China. Hindi China ang CCTV. Sa iba nga nasyon ginkuha ya. Tanan pwede ya mamonitor. Tanan nga hulag pwede ya mamonitor. Magluwas lamang sa tawo nga araw sulod balay. Amo lang nang hindi mamonitor. Kung magwakas balay mo, arakas dalan, mabalaan daw kung anong hulag mo. Amo to ya mo. Ang nabi ginibutang diri sunod sa Bacolod. Perfect na perfect ito ya kung pagsulbar sang krimen ang paghahambalan. Tanan nga ang gulo kwa ya. Tanan nga ang gulo kwa ya. Tinaw gaya katama. Tinaw pa di sa monitor ta TV. Tinaw pa di. I-check mo ba ang muning lugar may ara sa kilid daw. Click mo da. Kitaon kung anong ginabuhat sa tao. Amo na ganing hindi lang mamonitor ang mga tao kung magsulod sila sa nga balay mo na magwakas dalan karon pwede gid monitor. Kaya mo rin dapat may set up man nga CCTV cameras sa sunod sa Bacolod, no? Balay kay question da kung ano kadikalidad na. Kaya tong nasaksihan ka nakita, kuya amo to ang pinaka so far di kalidad gid. Pinaka kilometro labot pa mo kagwaya ga kuan waya ga siling ga blurred way. Malabot gid daw. Last Yes 25 Action Radio Philippines Standard Time. Kag nakibot nga ko barato lang ya, no? Barato lang ang nagasto sang ina nga lugar. Believe ko mo. First time ko kita mo to. Nga sahi sang command center. Last Yes 25 Action Radio Philippines Standard Time. Ibo-bota lang kanay first batch sa ato sa ring mga commercials sa ato sa ring pagpanumbalik report ni Action Roger Goteb. Kaiban pa nga mga action unit reporters naton pati ng balik report man sa patrol. Pagkatapos lamang sa action ay patrol magabalik. Okay, sa gabonitor sa ato sa nga live stream, Myrna Larapan watching sa USA. Raymond Dibabaw, good evening. Chris Vilmatrias, watching live East Homes 3, Barangay Estefania. Great ko lang. Tatay ko Jerry Asiro Sr. sa Morsia, Trias, Montoya.
Azero, Tiansay, Tesoro, Arsenio, Hinko, Olvido, Sumido, family. Salamat. George Rodelin Gabanto. Good evening, Aksumar. Ang COVID hindi ni Ayhan scam? May kapati mga tao nga amuman ako no no? Kali kakalawig-lawig na. Wala to na lang magkulukulpa niya. Jeff Magtubo Hamantok. I am listening. Gilbert Pinida Bilnas II from Metro Manila. Josette Magua de los Reyes. Jing Hubahib Tolentino. Watching from Tamlang. God bless you. Rona Rihida Traba. Monitor lang kami live from Valladolid with baby Yuki. Jeff Magtubo Hamantok. Okay. Mayong gabi ka-aksyon sa tarang-tarang nga taga-Cadiz. Salamat kay Dawala na Ulan. Stay safe and God bless us all. Angie Villa, good evening, watching from Muscat, Oman. Angie Villa. Christy Arevalo. Monitor na kami sa Valladolid, Tamiao ko. Zoset Tutong Canas, Liberty, Malapitan, T.I. Rosita, Togado. Frank Nabisaga o Action Frank Nabisaga from Bago City. Alex Armontesas, mayong gabi, parok-urok po. Pud man naman liwat, matugnaw nga parok-urok hasta horagok naman. Alex Montesa. Feds anti-puesto hambalya, daw kakulolbaan na sa makulod, safe pabala kita. Ang mga kapulisan di na, agi lang to sang una, ang kada bangga may pulis. Sabnam Khan, thank you sa message. Christopher Anlap, depende na sa pagbuot mo. Hambal ni Christopher. Maria Teresa Hofilinia, good evening, Action Radio. Kinatamyaw man ni Alex Montesa ang abyan ko nga ara sa babaw sang doldol. Kaparok-urok sa iya sa nga transistor, Guillermo Clarito, madabong nga salamat. Doldol Boyko Sadamusen, salamat. Good evening na lang Sir Marlon, monitor lang kami diya. Sa Silita Alhis. George Rodelin Gabanto. Good evening, puro man lang investigasyon ang police unsolved man lang diapon kay kulang sa ebidensya. Sir Marlon, mayong gabi, landong ni Sir Eric di na advance happy birthday na lang sa liwat sa abyanta sa kahanginan kay Miss Baby Dorel Cabato, madabogid ng salamat Timo ni. Okay. Basi boss makabalik sa Action Eric. Jen Officer, good evening, Action Marlon monitor. Jocelyn Libon Espojo, good evening, Action Marlon. Fernando Lombre, Sir, good evening. Arena Kabiga monitor, Sir Leo Katamyaw, kay Day Jovet Lombre, Leia Lombre, Jasper Lombre, Nene Medel, tanan sa nakutan dako sila City. Christine Menyes Villalobos, good evening, Sir Mar, okay. Shen B. Barn, good evening, keep safe. Nestor Astorga Jr., good evening, sir. Watching from Tubahon, Dinagat Island. Nestor Astorga Jr., COVID pa po kasi hambalya. Ramona Azero, good evening. Watching live from Barangay 35. Jennifer Menyoza, good evening, sir. Live from Barangay Mandalagan. Lourdes Blaser, good evening. Ana Mantria Gosrab, hindi na uso kasalay, uso na lang asalay, inasal, sir. Amal ni Ana. MJ Ramoxos, good evening, sir. Pa-shout out sa pamilya ko sa Barangay Alangilan, Rojas City. Inde Blaza, bugnaw ang wallet kag bulsa, bugnaw man ang tiyempo. Inde Blaza, mayong gabi. Marlene Diaz, good evening, Action Marlon. Araman si Anthony Jones, Avelio Siblano, good evening. Mabel Estrobo, good evening. Watching from Hong Kong, dali sa Hong Kong, grabe tugnaw. Wow. George Rodelin Gabanto Ambalya, daw sobra pa sa COVID ang igo sang snow. Action Mar. Edit lang gali ang tawo nagpatiman. Pilipino tuod daw ilintuon gid haha. Okay. Hamal ni Ana Ansuya Famoso, good evening, Action Marlon. Emma Alcuela Kelstrom, good evening, Action Marlon. Watching live from Sweden. Jack Spicer, stay safe kabo mga ka-action. Salamat. Annalyn C. Hodenbug, sa diin ni na yun ang atong snow. Imo-imo lang to sang mga matanda nga mga magimo-imo bla. Picture lang to, hindi totoo na snow. Jerry Acero Jr. Action Mar, good PM, salamat. Mga picture gina-post bla, daw gina-post kag ginahimo issue, ginahimo topic no sa Facebook. Romy Castillo, good evening, Action Sir Marlon. Si Aika Banillas listening from Crossing Valderrama, Barangay Luna, Cadiz City. Good evening. Elizabeth Malacagambala, keep safe everyone. God bless and more power. ARB, number 1 AM station. Lilia Taton, good evening. Monitor lang kami ni Gardenville. Stay safe and God bless. Dali, good evening, Prince Ni. Pa-shout out di Hinovea and Rivera family. Araman si Maymay. Good evening, Action Marlon. Good evening man kay Tatay Junior.
Anilado nga nagaporok-urok gid pamati Action Radio sa Anilao family. Michael John P. Sison, good evening. Action Marlon monitor from Chato, LC Paranaque, salamat. Josel Vere, Action Mar, pamati si Mami LC Vere, kag si Brod G. Dilag si Toto Boknoy ni Action Mar. Z Alunan, good evening. God bless you. Watching from Hong Kong. Z Alunan, Hamalyahalong. Hamal na Z Alunan, wala sound. Ara na. Celia Allen Amarella, good evening Action Radio live from Barangay Vista Alegre. Basta may tatagan nga muted, mute na siya, ginahunggod na sa nga way sound, kaya di pwede pabati ang mga endorsement mga commercial, gina-off na sa temporaryo. No? Okay? Celia Allen Amarilla, good evening Action Radio live from Barangay Vista Alegre. Mila Gallego, good evening Sir Marlon, live ko-program mo. Good evening Elizabeth Kasuyon, salamat gid ang iba na balikan taraman dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Doon na... Aksyon Radio. Pabalik sa Action Night Patrol, Martes nga edisyon, last 10:37 Action Radio Philippine Standard Time. Ipalaon tara maka-aksyon ang detalye sa mga balita sa aton nga mga action unit reporters. Unahon ta po na pasiblat mga ka-aksyon sa bayan sa Northern Negros, partikular sa Cadiz City. Mga natipon nga balita na action, Roger Goteb. Ang sunod sa Cadiz kainati amotong namuno naton. May natumba nga dako nga puno sang kahoy sa paho. Skillet sandalan. O laba-laba mga kinasang linya sa mga salakyan ba? Pwede na magdugay. Para na sa piyak rin action, Roger Goteb. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action, Roger, mayong gabi sa report, please come. Yes, sa mga kapon today ka mag-capture may galman kaya sa subong action malo medyo panay makanay-kanay na gidman dari sa may sunod sa niya kamera simula noon nga panahon pero sa Japon sa Japon ang amot nga pagkaraan mga salakyan ng truck punara sa amon katubang sa CDRI mo kagwala dito gimutan sa may City Engineering Office o kung sa City Engineering Compound kundi nga dira na gimutan para nga ready sa gyapon for nga de pagyabag kumpiyansa si Mayor sa Baling Escalante sa mga posible pa nga base pagtupa sa ulan na base bala ko mag-second wave ban ang baha action marlon. So far, muna daw medyo silihan sa uligbat ng gabi sa Japon, gabi sa pagandari sa norte gabi sa probinsya sa Negros Occidental. Tila na ito ka mga balitang sumarlon, isa dari ka 35 ang ini ang ginakop sa mga tapos sa kapulisan by virtue of warrant of arrest sa kaso. Sa kaso ini nga thief o kung qualifying ang ginatubang sila nga kaso operation nila sa kapulisan sa mga aside sa kapulisan sa warrant sa Buena Section na binigid si Police Executive Master Sergeant Gloso sa police ang mga police aside warrant sa Buena Section. Ini ang operation sa ini sa kay Ginibib Ginibib Hidakan 35 años seguidan residente ini sa Villa Cristino 2 sa Barangay San Juan sa Cadiz las 11:45 pagdakop sa mga lugar ini sa warrant of arrest nga gin-istyo sa nga RTC branch 60 o kung RTC branch paglinis sa sila nga si Duang
reason ang presidente sa kamong prote. Ano nga daw ga puto. Oo, basta kung pwede ka kaidog-idog aksyon na Roger. Oo, idog-idog lang may kawabi. Daw ka okay na nga plasaran tapusan na. Daw madula pangakon nga tigo. Ini nga kasok sa Marlon ang qualified thief nga sa diin na may piyansa man nga 40,000 ka pesos nakapitsa pa in October 30, 2017 pa ang suspect ang kunini ang gindakop yun pa baluman sa iyang sining constitutional rights sa idalom sang Republic Act 9745 gin pabalo sa iya ng mga kinamatarong niya then ipaidalom man siya sa physical examination o kung diri sa may Kadisite Emergency Clinic kung mapacheck up pagkatapos ini ang pabilin sa bahin sang CTPNP. Posible nga ini turnover man dira sa syudad sa Bacolod kaya dira. So, dira paso Canderesia yan ginakop sa syudad sa Canderesia kaya sa Canderesia sa syudad sa Canderesia sa mga kapulisan sa warrant sa Border Section resulta ini sa gyapon sa ginatawag nga e-warrant electronic nga pag-trace ang warrant sa tungod sini na nakop ang ini nga persona. So, muna ako maroon ang mga report diri sa may syudad sa Cadiz sa medyo matulot ang Wayman ang ibang nga bahin diri ang manapla sumugmal ang syudad sang Sagay. May nagsulod din nga balita biko ganay kung sa area ang may isa ka kapitan lang nga itong na ulugan blasang warat o baritungod ng SAP. Doon nakapiyansa ko na to? Nakapiyansa na to. Oo, din doon kapitan gani? Si Kapitan Ruel Nervia sang barangay Kabungahan sa Banwa sang Calatrava. Abot sila kung may gidyagan survey saya? Oo, kaya yung operate ka siya, DJ-gid. Oo, mabulong ka kaso ya? Sa DJ, man ito nag-file kaso mo. Sa 20,000 ang piyansa. Paglapas sa section 3A sa Republic Act 319, amo ni ang anti-graft and corrupt practices action Marlon. So, nakapiyansya siya kaina, indakop ni siya sang kuanpasang Sabado. Galing kay wala siya makatigay mapiyansya kahapon kay wala sang judge ang korte. Tungod nga, mababaha ang aton sining nga kimpo. Tungod sang pala, sang hindi bala mayo nga tagtaganay sang social amelioration program. Aligasyon kay mati kung ang mga kapitanis nato niya pa magkuton kinsak man nila pagpanagtag mo galing kay tinunta napailat sila kaso ka dira mo na nga tubangon na lang Sir Marlon. Pabalik nga tumutulong ka report balita kag informasyon dari sa norte kami sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita para sa aksyon. Resaksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod Aksyon. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Salamat sa report ni Aksyon Roger Gutib 1045 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Lawanta naman Aksyon Nelmar ang report. May Aksyon John Diaz. Balikan ta mag-aksyon kung paano natabo ining kaso nga paggaluthang sa siring ginapatihan yaraman sa listahan sang ato sa mga otoridad. Natabo ini sa mga lamang gabi sa may barangay Alihis sunod sa Bacolod. Aksyon! Night Patrol! Field Reports!
Action dyan sa balik na report, please, Kevin. Dikit action Mars naging kasang bypass operation diri sa gihapon sa may syudad man sa Bacolod may angot na illegal nga droga sa gihapon ni action Mar. Duha actually ka mga bypass operation ang ginpatigayon karon nga adlaw. Una diri nagkasa sa bypass operation mga alauna 15 ang tag na sa hapon sa area sa zone 1 barangay Handumanan syudad sa Bacolod. Ang mga kapulisan sa police station number 10 sa pagpanguna ni Police Major Roel Colanag. Ang mga nadakpan ang mosanday Nico Bilosilio, 32 ang edad, sa Puro Kimaya, Barangay Mansilingan, Surad sang Bacolod, kag Gerald Paul Basilote, 32 ang edad, sang Surad sang Bago. Nakuha diri sa posisyon kag kontrol sa duha ka mga nadakpan, ining apat ka mga sachet sa nasuspetsuhan shabu, 1 grams ining kabugaton niya action marlon, may estimated market value sa 6,800 pesos. Inamasiman sa dangerous drug board ko DDV value action mark. Ining duha ka mga persona ang nakuhaan man sang mga drug paraphernalia, ang motorsiklo nga naging gamit sa pagbaliga sang illegal nga droga, kag 800 pesos nga marked money. Karon ining duha yara preso sa custodial facility sa police station number 10 para sa nagkaigo nga disposisyon sa piyak na bahin action Mar. Ang kapulisan sa police station number 5 ang nagkasamaan sa bypass operation sa bahin sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Dakop ang subject sa bypass operation naging kilala kay Gino Dadivas, 21 anyos, kag ining upod niya nga gitudlo runner kung ginasugo yabi dira magbaligya illegal nga droga nga mamanay sa Charles Figueroa. 18 ang edad, kag residente sang Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Na-recover diri sa posisyon sa mga nagkaladakpan ang 15 tanan ka mga plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Tanan ginabarbanta na kabalor 50,000 pesos. Sunod kay Police Lieutenant Melchor Tolentino, ang station commander sa police station number 5 Action Mar. Actually, ining nadakpan nga si Dadivas may na-recover to sila nga sulat bala. Ang sulat gikan ini sa iya naman nga Iloy. Kaya ang Iloy ganin ni Dadivas preso man ini sa may Bureau of Jail Management and Penology, BJMP Female Dormitory dira sa may barangay Handumanan Action Mar. Ang nakasulat is ginayo yang iya namang bata nga hindi na mag-engage pa sa pagbaligya sa illegal nga droga kaya nagapating Iloy nga hindi gid magdugay ang kantidad nga ila makuha kung sige sila involved sa illegal activities action Mar. May question kinkandak na pa na sa barangay Purok Sigay, barangay 2, nasigahin na isa mga bypass no, masumida sa alauna hingit sa hapon. Okay. Sir, paano nagabot na rin sa Sigay, sir? Ang tunay ang subject, bali kwali na siya. So, sinususa isang antro na kuha na ito sa bypass operation. Okay. So, connected sa galito ang monitoring? Yes, sir. Sir, sino nito, sir? Allegedly, may minor or confirm gini sila ng minor or hindi? Sa sindi, maganda sa process of interview, sige, hindi siya man isang 18 years old na siya. Pagka sige man, ito ang confidence sa sangyan nga birthday sa isa siya. Situhan yung chitang future niya sa future. Okay. Sino mga nadakpan niyo, sir? Sinong subject? Ang nadakpan na doon naman si Sir Gino Dadivas, yung 21 years old. Singer ng Purok Sigay. Kag si Charles Figueroa, ikapulan. Sa Purok Sigay, sa mga barangay Sultan. Mag-ano ni sila, sir? Parentihanay or... Hindi, padahay na, sir. Both sila, sir, subject. Yan o upod. Tumagin, sir, pero medyo mahila. Duwagin sila, sir, ang subject or asya lang, sir? Ang isa, pero ang muna siya ang abot dito subject ko na si Gino Dadivas, pero ang si Charles Kennedy. So, muna siya daw ginasugol-sugol yung tulong-tulong ko pagbalik. Okay. Anong mga recovery, sir? Nakatigayin kita recover sa balikin sila na niliga panakin sila ng sa sisa nga suspect.
Salamat yan si Police Lieutenant Melchor Tolentino, ang officer in charge sa Police Station number 5 ng mga nagpanguna sa gingkasang buy-bust operation diri sa area sang Purok Sigay, Barangay 2, Surad sang Bacolod. Kaya ka wala labot sa mga illegal nga droga, may pinaman ka na nga nadakpan bangod sa illegal nga pagpanahor action mar like sa diri sa area sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Surad sang Bacolod. Nadakpan diri si OG Alabanan, 40 anyos, sang Purok Pagidait, Barangay Mansilingan, Surad sang Bacolod. Edgar Paguda, 43 ang edad, residente naman sa Purok Magiliog yon, Barangay 35, Surad man sang Bacolod. Sila ang naaktuhan nga nagampang sang Bugoy mismo sa area sa Barangay Singkang Airport Action Mark na recover diri sa ila ang iba ka mga shells na ginagamit sa pagbampang sang Bugoy Action Mark kag 122 pesos ng kwarta sa nagkalain-lain nga denominasyon. Karon naman sila preso sa custodial facilities ng Division number 8 para man sa nagkikigo na disposisyon. Sa ito makakasunod na magsong balita tipon sang patrol, sinigid lamang nagkapi rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasubutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action, Night Patrol, Field Report. Salamat Aksyon na John. Last 10 sa 52 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. As of 2 p.m. January 12 nga report sa ato sa provincial government sa Negros Occidental may kantanan sa kahalitan sa damlag lang nagluntad nga flash floods ako na baha sa northern Negros. Nagapakita nga mga apektado sila Cadiz, Ibi, Magalona, Manapla, Talisay, Victorias, Escalante kag Sagay. Mayara sang kabugusan nga 83 tanan ka mga kabaranggayan apektado. 38,291 ka mga pamilya nga mayara sa 98,061 ka mga individuals affected. Ang pamilya nga ara pa sa evacuation center mga 2,631. Ang iba nara sa respective barangay evacuation centers. May mga nagbalalik naman sila sa ding puloyan. Ang outside evacuation centers maka-aksyon damo-damo naman. Amat-amat naman nakabalik sila sa nga balay para at least makamat-amat man sila umpisa sa papamanday balik tukod sa ila sila balay nga napiktuhan sa baha. Ang mga puloyan naman maka-aksyon nagalabot sa 120 ang totally destroyed. Eman was out kid. May 1,040 ang partially damaged. Ang kabugusan maka-aksyon is 1,158. Yari naman ang damage sa infrastructure, dalan kag bridges, dalan kag Taytay. Sa Talisay maka-aksyon Zone 3 ang riprap nag-collapse, ang riprap sang Taytay nag-collapse. Zone 3 gihapon Palapala Road, Purok Sigay. Zone 3 nag-collapse man, unpassable for vehicle. Sa Silay maka-aksyon sa Barangay Bagtik Hacienda Mariano Bridge, damage, impassable gihapon, di pamagyan. Sa Hacienda Bagakay nga Taytay, damage man, Barangay Bagtik gihapon. Sa Himbalaon, Sangay Bridge, partially impassable. Bangod man may nagluntad dira nga landslides maka-aksyon. Siyempre, hindi man makalikaw sa kahalitan ang mga pananom kagasabatan. Iwanon tara, boss, ang final nga reports sa nga Provincial Agriculture's Office ang sang Provincial Veterinary nga Talatapan. Last 10:55 na. Sa ato sa live stream nagpapasman sa ilang sa mensahe. Don't look so sad. Medyo madamo-damo pa ba? Oh, sige lang, sige lang. I know it's over. Si Mila Gallego, good evening Sir Marlon, live ko programo. And this whole world. Yaraman si Elizabeth Casuyon, good evening. MDPC Aveda Unitnik. Oh, Sentino ni siya, no? Sige. Shout out sa Sentino family. Sandro Kitangob, especially. Kay Mamang Ami Mark from Dubai, thank you.
to spend together. Giselle Franco Monitor from Maaw, good evening. There's no need to Si Jonal Rina, no? Good evening, Action Mar Monitor Live, Isabela, thank you. lay your head Noel Amar, Sir Marlon Tamiya Kulang, happy birthday si Madam Doral. on my pillow. Hold your warm Si Eddie Jones Calino, good evening, Action Marlon, enjoy watching from Nueva Ecija, happy listening. Calino, Lacson Andreas family from Bacolod City, Gapulao, Silaho, Pamati, thank you. of the raindrops. Si Feb Rero, mayong gabi, watching live, this Taiwan. Kamusta lang da sa pamilya ko sa Hinigaran, Sunday Art, Heinsley, Tadefa, Kagaazli, Heaven Tadefa. Keep safe sa tanan, salamat. Martin Aliling, good evening po. Para man si, pagig ka sulod ba? Sige lang, malabutan lang ha. Kay may 3 minutos pagkatang arabilin. I'll get along. Si Pablito Benedicto, okay. Si Lisa Joy Ilon Amoroso. Jeff Magtubo Hamantok, listening. Good evening, Tamyaw lang, taga Phil Power Group, hambal di Pablito Benedicto. Need me. Riaglo Ornaldi MJ, Gamonitor, good evening, sir, watching from Hong Kong. Thank you, Gid. There's no need to watch the bridges. Action Night Patrol, magabalik buwas. Hopefully magabalik na ang regular anchorman, Action Eric Magbanwa. Upon my pillow. Sa kalan sa gihapon sa atong sa mga Action Unit Reporter sa News Center Action and Defensor. Sa Patrol, Action John Diaz, Action Nixon Tahong, Action Roger Gotib sa Northern Negros, Blowing soft. Kapodre kay Action Nelmar Madera sa Technical Control with IT Expert, Make believe you love me. One more time. Action Elway Dutelius. Si Jen Oesesur Hamalya, good night. Okay. Emma Alcuala Kelstrom, bye-bye. Good night, everyone. Hambalya. Ako naman, Action Marlon Herabaya. Nagabilin sang good night, sweet dreams, sleep tight. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.